Kag sa number 1, masobra sa 113,000 na ginikakas sa voters list sa Negros Occidental. Sunod kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, ang 113,776 ang ginpangkakas bangod makaduha ka beses na nga wala sila tigayon makaboto. Mayara man nga ginkakas bangod sila ang nagsaylo na kag mayara man bangod nga ang korte nag-exclude sa ila. Pathag ni Ananoria, ang mga na-deactivate bangod sa kapaslawan sa pagboto sa makaduha ka beses sarang makapa-reactivate bisan papaagi sa online application. Ang Bacolod City ang may pinakamadamo nga ginkakas sa list of voters, 20,495. Sa karon may 1,961,404 ka mga botante ang Negros Occidental. Padayon pang voters registration kag may duha pa kasunod nga election registration board hearing. Nag-deactivate kami sa mga those who failed to vote twice and others nga wala pa boto nang napatay na pin. Transfer outside, exclusion sa court,